Light and bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. A million dreams, a million dreams. I can't think what the world Could could be be. a vision I see. Dreams It's is all all it's it's gonna gonna take. take. A million dreams for the world we're gonna make. The world we're gonna make. Ninyon from Central Philippine State University, Hinubaan Campus. That was the end. Competition. Our next competition will be the LGU Christmas Caroling. The guidelines and criteria for the Christmas Caroling. The competition is open to LGU offices only. No age limit. Costumes must be Christmas themed. In as much as we want our competition to be grand, however, we do not encourage groups to spend much on performance costume or attire. Costume or attire do not carry any point during judging. Each group shall sing any Christmas songs time must not exceed 10 minutes, including entrance and exit. During the culmination of the 7th Igpat kag Tunog sang Paskwa at the Pagbanaag People's Activity Center. The mechanics for judging. Technical proficiency. This includes intonation, rhythm, dynamics, diction, caroling blend, and balance, 40%. Musicality includes interpretation, expression, style, loyalty to the score, 40%. Overall artistic impression and fun, 20%. A total of 100%. The winners will determine from highest to lowest points derived from the mechanic and criteria for judging. Judges' scores and decision are final and irrevocable. That was the rules and criteria for the LGU Christmas Caroling competition. And now, ladies and gentlemen, we have same set of judges. We have Miss Rose Domingo, Ma'am Marigold V. Ulak, and Sir Jaime M. Miranda. Folks, ladies and gents, our first contestant for the LGU Christmas Caroling competition from the Green Team. A round of applause. Once again, a big round of applause to our
first contestant from the green team. Way man problema. Ining adlaw katapusan sa culmination day sa hiwat naton sang Igpat kag Tunog sang Paskwa. Culmination night, and at the same time karon sa La City sang gabi magapatigayon sang LGU Christmas Party. Gusto nyo magtanaw kay Wawi di Guzman sa Esperanza bala sang unang teleserye, no? Hindi lang ka mo makibot, no? Kay sang una tong itsura ni Wawi di Guzman, daw nagsubra pagid siya subong, no? Kataas gali nga bata. Taas gali kay Wawi di Guzman, no? Mawitnessan nyo na siya karon kay siya ginadaang leader sang aton nga sumbanwa diri sa may People's Pagbanaag Activity Center. Sagad ni siya magsumba. Amo ni subong ang ginakarer niya ang zumba. Di siya na karon ang leader ged sa tanan-tanan nga zumba fanatic, no? Diri sa Hinubaan daw ara ko kitaan ko na ang mga zumba fanatics naton nga lain-lain nga mga uniforme sa mga kababayan, laban gid man kababayan no? Ara na nagamat-amat na sila sa People's Pagbanaag Activity Center kay subong gid ginapatigayon ang may mga programs man mong hindi lang gid man kay siling nga zumba lang tanan, may mga programs man nga napreparar ang aton nga tourism office headed by Sir Isoy Tilos nga antes ang zumba. Ari pa siya sa babaw pagpanaog niya ni karon sa dalom dito sa People's Pagbanaag Activity Center, magasugod na dayon ang Zumbanwa, no? Dire sa aton kag saulog naton sang culmination night sang pagsaulog sang Igpat kag Tunog sang Paskwa, and at the same time ang aton nga LGU Christmas Party. Basi way ka mo da lingaw, no? Kadto ka mo di sa People's Pagbanaag Activity Center, ma-enjoy ka mo, makalantaw pa ka mo sang
inyo idolo sang una, Wawi de Guzman. Artista, gin man ni si Wawi sang una no? Subong ti, amuning iyang ginakarir, subong siya na libot sa tanan nga mga probinsya sa bilog nga Pilipinas, kung si Sino ang gusto magkuha sa iya, no, nga leader sa Sumba, no, makita nyo na siya, nagalagaw ni siya sa bilog nga mga probinsya kag mga kabanwanan sa bilog nga Pilipinas. Tiyari siya subong sa Inubaan, no? Giimbitar siya ni Mayor Dap Anthony Bidaura sa Gariliquias, ari siya subong sa Inubaan sa pag-perform sa Zumbanwa. Zumbanwa kaupod ang aton tanan-tanan nga mga Zumbanatics, Zumba fanatics diri sa Hinubaan, mga kababayan nga mahilig sa Zumba, Prambakuyangan, diri sa Barangay 1, sa Asya, damo di manog Zumba, no? Ang iba, no, makitaan nyo da sa sulod, naka-Zumba attire na. Onse minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5, kag naga-live streaming, naga-update man kita subong sa aton Facebook Live, sa Alagad Radio, sang live, nga 100.5, bago naton nga page sa 100.5 FM, ga live streaming, subong nga ginapatigayon dito sa aton nga People's Pagmanag Activity Center, kag aton ginahook up diri sa aton nga page. Pwede makamu kalantaw da, no? Ang daw mga hindi nagid bala able nga makakadto di sa People's Pagmanaag, yan ang mga gulang-gulang na o kung naaaral lang sila balay, i-open nyo lang ang 100.5 FM, ang bago namon nga page, ara da, naka-live streaming, makitaan nyo na da, no? Kung ano nagakatabo subong sa People's Pagmanaag Activity Center. 12 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5, mayong hapon sa liwat, kag Merry Christmas, tutok lang diri gihapon sa 100.5 FM ang inyo Alagad. Hangover, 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 hangover. Party's over, it ain't over. Try to make a back a memory over and over. Hangover, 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 hangover. Party's over, it ain't over. Can't find a single piece of me, game over. Hangover. Hangover. And I find a single piece of me, game over. Drink till you're drunk, smoke like a broke stove. Don't quit, take flight. I can't remember last night. It's alright. Just
A green team. Presented by our Rural Health Unit, headed by our ever beautiful Dr. Rowena C. Abilia. Thank you so much. Our next and last contestant from the Orange Team.